Kag sa Good Vibes, isa ka 38 anyos nga choir sa Canlaon City sa Negros Oriental ang padayon sa gihapon nga nagakanta sa simbahan. Bisan ang sitwasyon sadto sa Bulkan Canlaon, ang wala makapauntat sa ila. Yari ang grupo sa Sininga Report. And he said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Halin sa mga OPM religious songs, pop songs, kag church songs. Masarangan sang The Brothers Choir nga kantahon. Sila ang all-male nga choir sang St. Joseph Parish ng Canlaon City sa Negros Oriental. 38 na katuig nagligad sang naporma ang grupo. Mga mahilig sila magkanta nga nagatipon-tipon para mag-jamming lang sadto. Simple jamming purposes lang. Jamming lang yata ni Anay. And then later on, nag-come to service sa church kami. Di na tabong jamming sa mga balay-balay. Balay lang. Sa Okay. balay sang amon founder, no, na si Edmond Salvacion. Salvacion. So every time na may free kwan kami, jamming kami to, nanamian kami sang music. Hilig sa tanan ng music. Okay. Kagalit sa grupo lang nga nagakantahan ay nagdesisyon sila nga magserbisyo sa simbahan. Nakalabot sila sadto sa 52 members. Ang iban, napatay na. Ang iban, hindi na aktibo. Pero sa 12 sa mga nabilin sa grupo, 5 ang original members sa gihapon. Ang iban sa ila, 4th generation na. Ang iban gani kuno sa ila kung hindi makapakita sadto, ginakadtuan gid sa tagsa nila ka mga balay. Old members, we try to motivate them to go back, come back, and serve for the church. Pero ang iban, nakabalik. Ang iban, Wala na. Bisan sa paglupok sa Bulkan Canlaon, wala sila mapunggan. Parayon sila sa gihapon sa pagserbisyo sa makaako, pinagi sa ilang nga music. Sige, Japon kanta. sige. Bisan ang calamity na tabo, wala nakastop sa group sa pagpadayon sa pagkanta. Wala lang sa church lang yan. Sa church. Service. Kag subong, naga-diocese tour na sila. Kutob sa mga simbahan nga may pari nga na-assign sadto sa Canlaon City, ginakadtuan nila kag dito sila naga-perform. Sa Domingo, ang Holy Family Parish sa City Heights ang ilaging bisita kag ginkantahan. For the love we can give every day of your life, for as long as you live. Suno pa sa grupo, mentras nga masarangan pa magkanta, magapadayon sila bangod ini ang ilaging sumpaan sa makaako. God is watching us from a distance. Shout out Ana.